Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Kagkaroon, yari ang balita, badat, bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 11:25. Badat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag city hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod, kapatid na Rex. Ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Good morning! Welcome diri sa inyo sining pagpangalagad sa Aksyon Balita Banat Bulig. Magapalayag na sa sining adlaw. Mga kaaksyon namon sa kanginan, Webes na Webes ang dati ay puwerte. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan? Oks lang. Kabayuntang paukihon. Tagi na aton sining mga inadlaw sa sining bulan sang Disyembre. Kabayuntang naka face mask, face shield, kag social distancing kita kunyara kita sa gwa sa ngaton sining puluyan. No? Ayos, pero kung naraman lang kamo sa sulod sang puluyan nyo, way nagidman kinanglan nga mag face mask ka, mag face shield, kag social distancing, di ba? Importante kung sa gwa ka, tandaan mo gid ni ang health protocol, mga kaaksyon, no? Amo lang naka-importante nga ginapalimton ta sa aton sining mga kaaksyon. Sa sining adlaw sang Webes, ika-22 na gid lamang kadlaw ang nabilin kag Christmas Day na. Samtang may 29 diyas ang nabilin before pa man mag New Year's Day. Kamusta nga aton sining mga kaaksyon diri sa syudad sa Bacolod, sa mga kabaranggayan kag kapurukan. Oks lang ang aton sining pag sinalayo, kabayuntang okay lang. Pag timo-timo na sa may mga tilimuon sa way pa,
Mayroon dugay-dugay O, samtang sa mga kaaksyon ta outside sang probinsya, sa mga kabaranggayan kag kapurukan man, sa mga banwa kag syudad sa probinsya, kabayon ta nga oks lang kamo sa sining mga inoras. Kag sa mga kaaksyon ta nga kung sa din yara sa oriental side mga kaaksyon. Sige, para importante mag-amat-amat na kita para makapanyaga. No? Importante malang subong makapanyaga ka kung may obra ka kag until 12 o'clock ka pagkatapos ini pagpanyaga na, no? Para sigurado solve ang aton sini nga kinahanglanon. Sa mga kaaksyon ta sa bugos nga Region 6 mga kaaksyon, kabayon ta nga okay lang ang aton sini nga pagsinalayo. Sige, sa kinanda na ko ang inyo sini kaaksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial? Mangin ko po ta si Aksyon Marlon Hinovia, dugang batch sang mga city government employees sa sudad sang Kabangkalan, ipaidalom sa mass testing subong adlaw. Kag mayong balita sin Ebonos permahan ni Gob Lacson kag sang pace karon sa hapon. Ihibaloon ta na karon kay Aksyon Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita, igabalita ni Aksyon R. Tayhupon. Ini may kangtanan sa pagpanagtag sa ayuda pinansyal sa dalagko nga mga barangay sa Bacolod Kansilado, kapaslawan sang Department of Social Welfare and Development Regional Office nga mag-download sang pundo nagapanguna nga rason. Amo ni kahapon nga sus Mario ni sigarapon wala man ginpiyo-piho nila ni kung i-release na o kung hindi. Nagkinaran-karan ng mga pumuluyo, no? Kay kahapon ang DSSD nagpangkuha na sang pila ka mga detalye sa mga barangay pitiksintas, wala man sa gyapon sang tupa, no? Ay ho, pundo nasaan ka na? Samtang sa BCPO naman nga balita, igabalita ni Aksyon Eric Magbanwa, 3 pilason matapos ang isa sa 3 ka motorsiklo nagapalumbaho, nagbunggo sa tricycle nga may karga sang isda kag pasayan sa highway sang barangay Pahanukoy. Kadali man siya siguro. Ilang tawabla ng guwa sila. Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office, igabalita man ni Aksyon Brian Morden, bagong Pier 6 Director tutukan ng illegal gambling, droga, kriminalidad kag internal cleansing sa hanay. Samtang sa patrol nga balita, igabalita ni Aksyon Alvin Graba, Karapatan Negros kag iban pa nga mga progresibo nga grupo nag-silent protest sa tubang sang Hall of Justice siningaga. Kag sa balita naman sa out of town, igabalita ni Aksyon Roger Gotib sa syudad sang Cadiz. Kag sa Gay Area City Health Office o City Health Officer sang Cadiz nagginapanawagan nga makigangot sa ila ang mga naistorya sang COVID-19 positive nga badyaw kahapon nga adlaw. Kag balita naman sa siyudad sang Bago, igabalita ni Aksyon Percival Villamor, 49 anyos nga lalaki, arestado matapos ang bypass operation sang kapulisan sang siyudad sang Bago. Samtang sa balita nasyonal,
Igabalita ni Aksyon Eden Aboso, mga Pinoy nga wala sang trabaho naglabot na sa 3.8 milyon or milyones sadtong Oktubre suno sa PSA. Kag mga manggaranon nga nasyon naka-secure na sang 80% sang global COVID-19 vaccine supply. Kag maki-update kita sa COVID-19 diri sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod sa Bugos nga Region 6, Bugos nga Pungsod Pilipinas kag Bugos nga Kalibutan. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa dinig lamang madugay, mahina ang kalaban. Importante, naka-Facebook Live na kamudra, nakatutok na sa aton sininga mga balita, no? Sa aton sininga mga Facebook lovers, may lang pag-monitor kag yara sa website sang Aksyon Radio Bacolod sa www.aksonradiobacolod.com.ph kag sa mga YouTubers naton mga kaksyon, no? Baya Aksyon Radio Bacolod. Ayos, sige. Samtang raga pahunay-hunay ka mo, daligid lang kay yari ng resulta sang Small Town Lottery o Kunistiel sa sining adlaw sang Webes, December 3, 2020. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta sang Small Town Lottery o Kunistiel, 35 kag size liwat 35 and 6. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, sige, daligid lang mga kaksyon amon sa kanginanha kay tirahon tanianay unang hutong sa aton sining mga talamyawon sa sining udto, no? May lang pagpamati dira sa kay Josa Baligwat, may lang pagpamati dira sa Carmona, Cavite. Hilo lang sa pamilya Baligwat, si Yuson, ba, pwede man pauli si Josa Baligwat, no? Kay Melinda Aisporo, may lang pagpamati kay Baby Aisporo sang La Carlota. Ayos, dagang salamat gid, no? Kay Zet Alunan, may lang pagpamati, watching live from Hong Kong. Halong lang permi. Merry Christmas. Salamat gid, Zet Alunan. Next diri sa aton sining mga talamyawon kay Warlito Nisya, may lang pamati Warlito Nisya kag kay Trebrenisa Barsolano Aguilar, monitor sa Barangay Kaduaan, Cadiz City. Salamat gid Trebre dara sa Barangay Kaduaan, Cadiz City, no? And Alex Sabahon, may lang pagpamati, naga-follow gid ko di sa Mindanao. Okay. Taga-Bantayan, Kabangkalan, Negros Occidental. Thank you so much, Alex Abahon. Halong lang dira, sir, no? Kay Alex Montesa, mayo lang da nga udto sa timo-timo mo si Rex nga programa sa adlaw sang Webes, paduguan na, pabuswangan na para panitan ta. Ay, pwerte si Alex Mendoza. Kalma lang puso mo, sir. Iuhom lang na bala. Kay Vanessa Mayo, may lang pagpamati sa Minnesota State, no? May lang pagpamati, Vanessa Mayo, no? Minnesota State. Way kapag tulog na. Sige, Kay Joe Makilan, Joe Jose Makilan, no? May lang pagpamati sa kay Dodoy Makilan Rovic, Dingdong Ever kag Upaw. Alin sa kay Jose Makilan, no? Kay Huma Lumina, may lang pagpamati Huma Lumina. Thank you so much, good madam, no?
Huma Lumina. Ay, pretty, no? Valencia Kenneth, may lang nga pagpamati, idol. Salamat kid Valencia Kenneth, Kay Delilah Taylor, may lang nga pagpamati, Delilah. Kay Zoraida Lucero, may lang nga pagpamati. Thank you for your good news. Ay, pretty si Zoraida Lucero. Sige, dagang salamat gid, madam, no? And, sa kay Gian Resisio, may lang nga pagpamati, always gid ga monitor. Thank you so much gid Gian Resisio. Kay Ninita Arroyo Mahano, monitoring from Kabangkalan City, may lang nga pagpamati, Madam Ninita Arroyo Mahano. Kay Judy Don, may lang nga pagpamati, Judy. And kay Merly Dolido Magallanes, may lang nga pagpamati, Merly Dolido Magallanes. Salamat gid, no? And LM Mohar, may lang nga pagpamati, LM. Kagay Jocelyn Libon Dispoho, good morning lang, no? Good morning pa man. Wala pa man 12 ba? Di ba? Ayos. Thank you so much kay Jod Montaño Alet, sir. Salamat kita. Thank you, gid, sir Jod Montaño Alet. Thank you so much, gid. Kay Julio Soles, may lang nga pagpamati. And siling ni Vanessa Mayo, lingya still early Action Rex. Of tomorrow, so I'm staying up to watch Action Radio, padayon lang. Ay, pretty, Sige, padayon lang dira, Ma'am Bane, no? Kay Roth Kusawa, salamat gid, monitoring from Japan. Kay Roth Kusawa. Thank you so much, gid, madam, no? Gian Resisio, kay Limuel Basilan from Cadiz City. Thank you so much, Limuel. Monitor from Cadiz City. Watching live, no? Thank you so much, gid. Limuel Basilan. Kay Dormido Ronilo G. Thank you so much, sir, no? Dormido Ronilo G. And sa kay Holina Chungko, may lang nga pagpamati, Holinas Chungko. Kay Arnel Po Disamparado, may lang nga pagpamati dira sa Purok Matahom, Barangay Mansilingan. Thank you so much, gid Arnel Po Disamparado. Ayos, mayari pagido. Kay Marivek Kerogo Kita-Kita. Ay, pretty, may lang nga pag-monitora. Thank you so much, gid Marivek, Kag shoot out lang dira sa pamilya Hava, kag Kita-Kita. Alin sa kay Maribek Kerogo Kita-Kita. Ayos, dagang salamat, gid. Sige, dali gid lang, standby anay mga kaakson. Mabalik kita sa dili gid lamang madugay. Sa aton sining nga mga balita, mabatian na sa dili gid lamang madugay kay Dino Alik nagpalagas pa. Si Dino Alik, may lang nga pagpamati kag Andro Makilan Villarosa. May lang nga pagpamati, Great lang sa pamilya Villarosa sa Talimagaw, Kawayan. Thank you so much, gid mga sirs and ma'am. Dali gid lang, standby. Manong balik kita sa dili gid lamang madugay. Ang Aksyon Balita, Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:45 na nga oras, 11:44 na mga kaaksyon. Sige,
kuanon tanay kay kadamo pa kita sang obligasyon no sa mga kakson tang mga listeners may lang pagpamati sa inyo no. O sige sa sining udto arianay ho kay ginapakilala tagid ni sa inyo no. DTX 500 capsule mga kakson no. Para sa complete nga man kadtuan tang balita nasyonal gikan sa kay Aksyon Eden Abuso. Mga ay sosa daw maubo man ako balukan happy lang ako kagapon happy man si Aksyon Eden Abuso no? Mga Pinoy nga wala sang trabaho naglabot na sa 3.8 milyones sa tong bulan sa Oktubre suno sa PSA o kon Philippine Statistics Authority mga kakson kag mga manggaranon nga nasyon no, nakasecure sang 80% sang global COVID vaccine supplies no. Amo maning mayo gid kon may kasarang ka lang. And maki-update ta sa COVID-19 sa bugos nga Region 6 sila binadiri sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod kag bugos nga pungsod Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Halin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang countdown sa mga balita upod kay Aksyon Eden Abuso sa mga balita nasyonal. Aksyon Eden, mayungod to. May nagtalksyon Rex, kag sa aton mga kaksyon, Merry Christmas and spread the Likewise. love. Laban kay Vanessa Mayo ho. Kay si Vanessa ga kwansa, ga pulaw-pulaw. Manggabi na grabe, to no? sa Minnesota mo. Oo. Siling hindi pa sa magtulog kuno iya. Tanaw gid siya yan, no? Do wala sa gani, wala tulog kay tanan nga. Gani daw tanan nga program ara siya. Grabe si Ma'am Vanessa Puwerte. Mayo. Pero anyways, dito yung Action Rex sa balita nato nasyonal. Sige. Kay para do kabongga balaw. Kabongga, ano man. Naglambot Action Rex sa 3.8 million ka mga Pinoy ang wala sang trabaho. Tubtub Oktubre siningat tuig sa record yung pagwa sa Philippine Statistics Authority. Ikumparar tubtub Oktubre tinalikdan nga tuig 2019, naglambot lang sa 4.6% ang wala sang trabaho apang naglambot karon nga tuig sa 8.7%. Sa nasamit nga record, may 43.6 milyon na ka mga Pilipino o kon 58.7% ang yara sa labor force o kon may yara sang trabaho. Mas nubo ini ikumparar sa 45.9 milyones sa tong Hulyo sa siniman nga tuig. Samtang sa ginpalayag naman Action Rex ni COVID-19 Chief Implementer kag Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. nga nagbakal na sang tubtob 80% sang COVID-19 vaccine supply ang mga manggaranon nga nasyon. Sunod kay Galvez ang nasambit nga transaksyon ang posible paagi naman sa advance market commitments sa mga pharmaceuticals companies. Naibaluan ang gobyerno sang Pilipinas kag mga pribado nga kompanya ang nagperma iya sa supply agreement kaupod ang British drug maker nga AstraZeneca kundiin nasaad sa kasugtanan ang kapin 2 milyones ka dose sang vaccine. Kag ini man Action Rex matapos nga nagpahanugot si Presidente Rodrigo Duterte sang advance commitment kag advance payment sa pribado nga developers sang vaccine agud mapasiguro
ang supply para sa Pilipinas. Ti sa karon suno kay Galvez, nagapadayon pa ang negosasyon sang gobyerno sa iban nga mga dalagong pharmaceutical companies para naman sa mga vaccine deals. Wala labot sa AstraZeneca, ginakonsiderar man sang gobyerno ang Sinovac Biotech sa China, Gamaleya Research Institute sa Russia, kag Pfizer naman sang United States. Samtang sa ato naman nga COVID-19 update sa bugos nga kalibutan, naglamot ni Action Rex sa 64,834,951 ang COVID-19 case. Sa nasamit nga record, mayara naman sang 44,934,851 ang nakarecover. Samtang mayara sang 1,499,175 nga death toll. Diri sa Pilipinas, naglamot na iya sa 434,357 ang nangin COVID positive. Sa nasamit nga record, 399,005 diri ang nakarecover, kag mayara sang death toll nga naglambot sa 8,436. Sa bugos nga Western Visayas, nadugangan sang 60 kahapon nga adlaw, nga nagdala sa kabilugan nga 19,965 apang mayara na gilaman sang 1,828 kaaktibo nga kaso. 83 man ang panibagong nga recoveries kahapon nga adlaw, rason nga naglambot na sa 17,575 ang recovered patients sa Western Visayas, samtang 8 man ang nagdugang nga napatay kahapon nga adlaw nga nagdala sa kabilugan nga 562. Sa Negros Occidental, 32 ang nagdugang nga kaso kahapon nga adlaw nga nagdala sa kapilugan nga 6,012, samtang 6 gid lamang ang nagdugang naman sa syudad sa Bacolod nga nagdala sa kabilugan nga 5,421. Mga balita kag update gikan sa news. Siling ni Mr. George Garga Serrano, linga morning, Action Rex and Action Eden, bao party dress like ang attire ni Action Eden. Correct. Kaya ti wala ta Christmas party. Feeling Christmas party na lang subong ta. mo gin sakso. Para do ka feeling Christmas party na lang Mati ta. December na gid man sir mo. Damo ni actually mga attire nga Ginamat-amat lang. Ginamat-amat lang. Kada duty yati lain-lain. Para do hindi makamabala ma-shock. Wow, ma-shock. Ma-shock. Kabalo kami mga sponsor ko, mga maninoy ko daha, kabalo lang ko sa sizes ko. Okay? Good. Ayos. Pwede ko man tuguro imaninoy si ano Si? Si Mayari pag ito sinin pa Magallanes. So, Ano ka-beauty, gid kay Action Eden. buyag. Gusto mo buyagan ko di Kalayo wala sa inyo. Hindi nyo ko pwede maluy Si Sir Jod Gayomyo, mansubong mo. Oo, yes. Hello. Arisa sa online. Perfect. Amo na iya. Sir Jod, amo ginaya. Amo ginaya. Amo Bongga ginaya. Amo Bongga ginapamati gina. lang everyday para updated kita sa balita nga Yan, nakakatabo man. sa aton nga palibot. Okay? Yes. Good. Merry Christmas sa aton siniwa ka-action. Ayos. And again, spread the love, love, love. Balita kag update gikan sa News Center, Action Ida Naboso. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat, Action Eden Aboso. Balita gikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. Karon dugay-dugaya. Madro kita sa ngaton sining nga SAP sa ERB. May winner kita karon dugay-dugay lang. Mahinang kalaban na pag-relax sanay sa may mga entries nga ginpadala diri. Manghatag ta karon 500 pesos para sa mga winner ta sang SAP sa ERB. Sa mga regatutok sa Action Radio Bacolod, no? Ayos. Kantuan tanay si Action Alvin Graba sa patrol. Kay may ambot ko na oras niya, Karapatan Negroso, kagiban pa nga mga progresibo nga grupo nag-silent protest sa atubang sang Hall of Justice. Sinining nga aga ginhiwat ni or karon sapon. Ibaloon tabi si Action Alvin Graba sa sining mga inuras sa patrol. Action Alvin. Aksyon na Rex sa last 10 kay nasa nga aga. O liwat sila nag-isa ining mga progresibo nga grupo sa idalom sang bagong alyansang makabayan kag Karapatan Negros. Actually pila lang man sila Aksyon na Rex nga nagtipon sa atubang
sang Hall of Justice, no, in relation diri sa pangkalibutanon nga adlaw sang political prisoners, meaning International Day of Political Prisoners. So in solidarity sang political prisoners nga tubtob karon priso sa mga bilangguan diri sa probinsya sang Negros Occidental kag iban pa, kay na aksyon na Rex sa samtang yara sagwa sang Hall of Justice, nagapanawagan kag nagademanda ang pila ka mga pamilya sang political prisoners na lakip na diri ang karapatan nga pangunahan man ni Clarissa Singson upo diri kay Ireneo Longinos ang Secretary General sang Bayan Negros. Ang ila sining panawagan madasig nga paghilway sa mga political prisoners nga sa ila pagtubo kag pagpati kay hindi sila tanan ang mga napriso tubtob karon aksyon na Rex biktima sang illegal nga pag-aresto kag subong man ginpasakaan sang pato-pato nga mga kaso. Kung madumduman mo aksyon Rex last year bala, October 2019, pila ka mga matag-as nga leader sa progresibo nga grupo ang ginaresto nga tubtob karon preso no sa Negros Occidental District Jail. Madumduman mo ining si Noli Rosales ang spokesperson sa NAFLU KMU diri sa Negros. Tubtob karon priso man ang si Romulo Bituon, isang makabayan Negros, kag ang iya sining asawa nga si Mermelin Bituon, ang professional teacher ni siya, kag anay miyembro sa Alliance Teachers o Alliance of Concerned Teachers, and may napriso pa dira nga leader man ang paralegal sang karapatan nga si Proseso Kiatson. May iban pa diri gani action Rex sila Albert de la Serna ang organizer abi sang KNP, ang si Karina de la Serna ang National Deputy Secretary General ang national o kon sang NARA. And at the same time, kung madumduman mo, si Boots Lusante Action Rex, ang Secretary General sa National Federation of Sugar Workers, kagain ni si Danny Tabora, nakagawa lang ugali ni sila, pero nadakpan ni sila nagliligad. Nakagawa paagi o kung matapos nga nagpiyansa, bayad sa piyansa, nalakip na diri si Ann Kruger, sa paghimutad kagain si Roberto La Chica. May araman aksyon na Rex nga iban pa nga nagkaladakpan nga tubtub karon. Ang iban priso dito sa Northern Negros, ara sa Kabangkalan, kag ang iban ari diri sa area sa Negros Occidental District Jail. Sa damo man galing nagkalapreso nga ginahingyo nila nga ilibre na no? Yes, aksyon na Rex. Sa ila sining placards bla kay nadra nga gin kuano sa Hall of Justice si Karina de la Serna. Oo. Si Cheryl Catalugo. Si Lindy, ano to? Si may mga pangalan pa to action Rex, no? Si Catalugo, si Cheryl Catalugo, amo ni siya ang miyembro bala sa ako secretary mga kuanis lang, mga leftist or mga ano sila magtawagan ni? Mga frontliners. Mga frontliners ni tanan ang ginademand nila nga librehon na or hilwayon man lang. Oo, nga librehon o kan hilwayon na sa kaso. Kaysa pagpati nila pato-pato nga mga kaso agagin pasaka agay sa ila, especially ining si Lindy Perotso Action Rex, organizer ni siya sa si Lindy Perotso. Oo. Ang organizer di siya, no, sa NFSW. And that is why action na Rex, suno sa ila, nga dapat ini sila hilwayo na, kaya hindi man ni sila member, kundi kaga isa pagin pato-patuan bala action Rex, sang istorya nga suno sa aligasyon, mga legal front abi, sang Communist Party of the Philippines, o kung si PPNPA, kaga malisyoso nga ginambalan pang mga ini, nga mga NPA man. That is why nga karon padayon aksyon na Rex, no, ang ila sining panawagan sa immediate release
sa mga lideres kag miyembro man sa legal organisasyon diri man sa probinsya sang Negros Occidental. Pagpati man gani ang iban action Rex nga ini sila Noli Rosales nangin kabahin man sang crackdown bala o sang gobyerno ni Presidente Duterte nga kumadunduan mo last year crackdown gid ang isa sa mga ginakwanto ang crackdown sa mga leaders sa mga progressive groups. Ari ang pahayag ni Clarissa Singson. Actually, in solidarity ini para sa aton mga political prisoners. So, para sa aton yan, labi na gid diri sa isla sang Negros nga wala tuon, no? Ang illegal arrest, kasubong man ang pagpasakain sa mga patupato nga kaso. Ang Karapatan Negros, upod ang bayan, kanagkalain-lain nga organisasyon, padayon nga nagapanawagan sang pagpaghilway, pag-free sa kapag-release ang aton mga political prisoners, kay diri sa isla sang Negros masubra no bintana, no? Ang presently detained subong nga mga political prisoners, kagti nahamtang na sila sa naglain-lain nga jails, kagti nagaanto sila sa sulod sang prisuhan tungod sa mga pato-pato nga kaso. Kagti inadara upod ang atong mga biktima sa panahon sang crackdown, tagang iban pa, no? Nga sige-sige nga, illegal nga papaaresto sa mga mangunguman naton, kagati ala o plantok hang style, no? So, para sa amon ang adlaw, nga kinahanglan padayunon naton ang aton nga pagdemanda kag pagpanawagan nga hilwayon ang tanan nga mga bilanggong politikal kasubong man ang pag-drop sang tanan nga mga trump-up charges kag kasubong man ang pag-defend naton sang aton nga mga human rights defenders. Yes, kung madumduman ma'am, madamo sa mga political prisoners diri sa probinsya sa Negros Occidental, especially diri sa Bacolod, ang priso man karon sa Negros Occidental District Jail. Baka damo-damo gid, no? Si Noli Rosales, Romulo Bituon, si Albert de la Serna, Mermalyn Bituon, si Karina de la Serna, si Cheryl Catalogo, si Proceso Quezon, may ara pa kita sa Escalante, no? NFSW, ang Escalante 6 na gindakop ng panahon before the Escalante Massacre Commemoration, ang Mabinay 6, no? Kag madamo pa, no? Nga mga human rights defenders nato nangara subong sa prituhan. So, para sa amon ang adlaw gintalana naton nga hindi naton na pagkalipatan ang pagpanawagan nga dapat hilwayon kag i-release ang aton mga political prisoners. Kag dapat untaton kay base man lang sa mga pato-pato nga mga kaso ang gimpasa. After kay nasa Hall of Justice, din sila nagkadto, nagmansig puli na lang? Mansig puli na lang aksyon na Rex after nga maka palayag. Amo man lang tong ilang agin palabot sa Hall of Justice, sabi? Yes, aksyon na Rex, mo lang ni ang ila siningagin palabot sa Hall of Justice. Actually, silent protest rally. Huwag man sila programa kung ano man? Wala man sila sa programa kung ano man Action Rex. Only ang kagina, simple laman ang singgitan nila Action Rex sa madaliit lamang, lang ang hilwayon ang mga political prisoners. Maning balita report sang patrol, ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat ginaksyon na Alvin Graba. Balita gikan sa patrol. Isa ka protest rally, silent protest rally ginpatigayon siningaga dira sa tubang sang Hall of Justice, mga kaaksyon. No? Sige, daligid lang kay mahatag tanay, managtagta sang 500 pesos, mga kaaksyon, sa aton sininga winner sang SAP sa ERB, no? Ari na, mga kaaksyon, madrotanay action hands, no? Basi kon sinong mapalaron sang 500 pesos, at kundi lubos nga pasalamatan. Kaya nga, bisan paano, matigayo naton ini, mga kaaksyon, no? Ang 500 pesos. Yari na, mga kaaksyon. Yari na! Yari na! Yari na! Ang ayuda nga madugay mo na ginahula. SAP sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati sang maay, basi ikaw na ang maswerte nga tagdaog. SAP sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod.
Ayos, sige, daligid lang kay ma-check kita na sa aton sining nga winner. Nagaring na subong sining mga inoras, no? Ginatawagan ta na kung maka-hello, inisa sa aton sining nga tawag, no? 500 pesos ang batonon sining, no? Garing nang iya sining cellphone. Lapit-lapit man lang siya. Ari man lang siya di sa Bacolod, no? Ang ginatawagan ta, subong sining mga inoras, no? Pero daw ay gasabat ang iya sining cellphone, no? The number you have dialed is now babayi, operator, isa pa nga. I-try taliwat, Base pa man lang kung nagasukad pa to siya blas ang plan niya gahon. Tapos, wayang batya, naka-silent ang iya sining cellphone, no? Ara na? Hello? Hello? Oo, mayong udto. Ayong ito. Oo. Sino garingalan mo? Si Annalisa Graham po. 49 anyos ka? Yes, sir. Taga JR Torres Airport Subdivision, Barangay Singkang Airport. Amo na Oo, sir. Amo ni siya. Anong obra mo, Annalisa? Lang ko, sir, sa balay na tiyangge lang. Okay. So, wala ka obra? Wala. Sige. Teka, Balogong, sino ka panawag sa imo? Wala, sir. Ay, kasadya. Di ka nag-intra nga promo? Pero do ka familiar sa mga tingog. Familiar nga, nagkitain na ta. Nag-istorya na ita. Hindi, sir, nabatian ka sa radyo. Nabatian mo ko sa radyo? Sa di nga radyo? Oo. Sa Action Radio. Action Radio, gida. Nalipat ko galing sa imo. Nalipat ka? Sa imo halan. Hindi na ako magpakilala sa imo. Basta, sinong kilala mo kag napamatian mo sa Action Radio? Nalipat ko sa mga tinudo. Bisan sino lang? Mayara ka na kilala? O programa sa Action Radio, no? Uy kagiguro ga monitor da iha Annalisa ay, no? Teka gina. Buksid na may radyo ka da? May radyo ka da? Ido mo hindi paggabuy. Kaya basi dumalaga na kagikagat di ho? Atong aga, sir, si Fred Salanga. Fred Salanga. Sino pagin? Sila Wilma, Sila ni Alex Montisa, papakot ba? Sige lang bala. Relax lang da bala, Sir Alex. Sino pagin to? Wilma, sino sa Ogto balaw? Wilma Sugaton. Kag si Fred Salanga. Ang subong niyang istorya si mo ay kagapamati na? Mayo guro haluton ka sa isyo ay para kabati ka. Ay hindi Ano? Sa Facebook na lang makitaan ko. Sige Bukarad ang Facebook mo para makita mo kung din ka kung sinong katawag sa imo bla subong. Anyways, congratulations Annalisa Griam sang GR Torres Subdivision, Barangay Singkang Airport. Ikaw ang tagdaog sang 500 pesos! 500 pesos. Ulat-ulaton mo da iha Annalisa Agriam ang text sang stasyon ni Action Marne kag sang pera padala 500 pesos. Anong mahambal mo, Annalisa? Pamati ka na bla sa Action Radio bla? Kay malingaw ka pa, luwas ka nagatiyanggi ka da, malingaw ka pa. Di bla? Sige, sir. Thank you, sir, sa Action Radio. Si Action Rex Kantong ini. Rex Kantong. Gani. Way siya kilala. Ikaw lang guro padagon kung ka-komentar da, no? Sige, salamat, kid. Congratulations, Annalisa Agriam. Salamat, kid. Thank you, sir. Congratulations! Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati from sign-on to sign-on kag bantayan nga malawagan ang imong ngalan. Dayon Action Radio. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Salamat sa pagsagi. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Thank you, Gid. Congratulations kay Analisa Agriam dira sa Barangay Singkang Airport, no? Siyang aton sining nga winner sa aton sining nga SAP sa ERB. SAP sa Aksyon no Radyo Bacolod, no? 500 pesos. Congratulations. And hulaton mo lang dira ang text ang pera padala kag ni Aksyon Marnie for confirmation. Ayos. Sige dagang salamat mati-mati lang kay manawag lang na sila sa inyo para may tip ka mo, pamati ka mo karon sa This Is My Life, no? Kag sa Action Firing Line kay makontak sila basi paman lang kamo ang magabutan sini, no? Sige, SAP sa ERB. Katuan tanay balita ni Action Art Tayhupon sa Bacolod City Government Center. Kini may kang tanan man sa pagpanagtag sa ayuda pinansyal sa nalagko nga mga barangay diri sa Bacolod kansilado. Sa mga nag-aasa wala pa pag-asa. Kaya nga, kapaslawan sang DSWD Regional Office nga mag-download sang pondo nagapanguna nga rason. Amuning rason ko nga kahapon nagtinuwak sila. Pag tinuwak nila sa barangay, yung mga pobre nagpalista man to sa ngalan to. Pitiksintas, wala man sang maayong idolot, no? Kay kansilado. Ayo, good. Kantuhan tabing balita ni Action Art Tayhupon sa Bacolod City Government Center. Yaring detalye, we have Action Art. Actually, Action Rex may tsansani pero basi sunod nga inadlaw. Tigaling, way pa man tsansa kung saan o ni release ni? Hindi na-release na ang sa numbered barangays. Sa numbered barangays, pero sa mga dalagko nga barangays, way pa ya. Pero pag kuhan kay... Nawadaan pundo? Hindi, arang pundo ay ma-download sa DSWD di sa taga-Bacolod. Ang regional office, nalawag kahapon kay Ma'am Pasitero, tiyang pobre, nagpabalo sa iya mga workers. Inform ng barangay ang wait listed nga mga makabaton sa 6,000 matipon na kaya ato ba nga ngalan lang way nakabaton Action Rex kumigin submit to sang city 9,000 kabilog ni sila mo. So ang suppose nga hatagan karon nga adlaw nga ara sa schedule sa DSWD 5,185 ay sus ang na-download sa DSWD Regional Office 1,600 gid. Di ang makon mo sa out of 5,000, 1,600 na yung gin-download nilang kwarta. Amo ni rason nga silang ni Ma'am Pasitero, gulpiad naman kami kibote, kay ti ang amon gin-schedule niyang 5,185 mo. Kayang kalabanan Direction Rex, amo ni ang mga dalagko or named barangays diri sa syudad sang Bacolod. Ang 6,000 pesos kamatunan nila, kabahin ini, sang Bayanihan Act 2 ng financial assistance sa idalom sang recovery program sa COVID nga ginahatag nga ayuda pinansyal sang gobyerno. Siling ni Ma'am Pasitatero amo na siling nga lain niya kay ang office namon nga mo nagapaybalo sila pay Action Rex ang masabi ginamabasulan sa tao nga ginon mo kon nawat ang tiyempo nila kung nagpadulong to sa lugar expecting na may distribution karon nga daw ti wala iya ma-download ang kwarta. So ini nga mga kaya nagsugod na ni Slayas ang go signal diriya sa DSSD sa Bacolod nga wala palang gali klaro na. Amo gani dapat sila regional office antes sila antes sila mag-go pahatag sang go signal diri sa local diri dapat naka-download na kag-ready ng pundo. Amo na sila naman pasita pero sila nabutang diya sa Italita lang DSSD sa obra na sang DSWD. Ganito ang pundo napadala naman na sa region nga. Tigaligi way pa makatan. Wala pa ma-process transfer lang ambot ko na nga plastada na kung idulong pa na sang DSWD diri sa aton pero pag-insindi ko i-download man lang na nila. Gani, pwede na nabang tubang pero lang yung withdraw para nasig lang. Kaya mo na nga sila ni Ma'am Pasita, pinay sila choice, no? Amo na nga sila niya ang akon gani nga mga kuan kainaw, ang mga social workers, aga pa naman naglambiyong ang nagpabaloing sa mga big barangays.
nga hindi madayon kay kulang ara na nangalan nila no kinugay na nasubmit ang wait listed kay duwa ining actually ka group ang may positive COVID o kung biktima gid sa COVID-19 6,000 maring ila batunon pero ina-action Rex on process pa na kay gina counter checking pa ngalan kay ang tanan nga mga recorded diya sa COVID gid nga nangin biktimang isa ka pamilya o may harap miyembro sa pamilya ang pagkuha sila sa listahan ara iya sa Emergency Operation Center tagsa-tagsaman ka barangay nga mong nag-seld off sining mga pulian pero subo-subo ni kay ining mga waitlisted nga supposedly 5,185 kabilog 1,600 lang nga valor sa pondo at 6,000 pesos nga batunon nila nga financial assistance ang na-download. Pila to? Ha? Pila to? 6,000. 6,000. Ang batunon nila. Bali ang out of 5,185, 1,600 lang ang napasudlan pondo. Hindi pa ni Kwan, kay kabudlay sila yung ang DSSD, sila gati kami hindi ang nagsalo sang bundol, atrasado nila yung pasulod sang kwarta. So kalabanan diri, isa na diring Panukoy, ang Mansilingan, ang Punta Taytay, ang Sumag, Mandalagan, nga maeyas, nga madamo pa iya, nga manaway hatagan sa sining 9,000 kabilog naging lista sang DSSD no naging submit dito sa DSWD kaya ang kabilogan sa Bacolod mga 9,000 so meaning may mga nabilin pa nga almost 3,000 o 4,000 ang naway pa sa second batch ini sila ya mapasulod action na Rex so sunod kay Pasita Tiro ang head sang DSSD dito sa Bacolod nato nila na magsudlanan ni kag mayara nag-signal para magka-schedule naman sa liwat nga distribution sining nga pondo. Pero asto sa pondo wala pa? Ang pondo ara sa regional office. Oh, pero pagpadala way pa piho kung sano? Amo lang question kaya ang Villamonte actually aga patos lang nagpangplastar sa mga plungkuan nila sa gym mo. Oo, dito nagambal sila nga maplastar kay na payout mo. Sus. Busan lang napasudlan, mil size. Imagine na lang 5 mil size na yung kwarta nga ra. Ano na yung DSWD ni man? Gani, ay tawagan ka na yung DSWD kung nga mo na tabo nga pag-download nila isang kwarta kay inay. Diba sa national naman na nila kuha na? Amo lang lain na basikon pagtawag mo. To sa national ni. O national, ano na, sa Bayanihan Act na iya, may punto na na. Ang tao, ginawat ka lang iban, di mabaligya pa upan itong way na way pa lang ang buyan, tapos way man siya nabaton karoon na daw. Ari ba lang explanation ni Ma'am Pasita Terong, head sa DSSD sa Bacolod? Ang Bayanihan 2 naton, may duha kita ka-target group, no? Ang isa ka-target group naton, amo ni ang mga waitlisted of the waitlisted. Ang pinakasigpot na gidbala nga wala man serbisyuhan sa una sa SAP. So, ginlista namon ang eligible nga families nga wala kakuhaan isang una sang SAP naton. So, may ginlista kami na nga about 9,000 families. Ilang nga funding, kuhaon na sa Bayanihan 2. So, amo ni subong nga may payout. Supposed to be, ang first batch naton subong hadlaw mo umpisa, 5,185. Pero ang gin-download lang nga kwarta sang DSWD mga about 1.5 or 1.6 lang. Wala maubos download sang DSWD no sa region. Kaya from central office to the region nang ila downloading. Kaya wala ma-download to ang iya sang 5,185 kundi mga almost 1.6 lang ang nagnaog nga kwarta. So, amo lang na may payout ani subong week. Ang mga numbered barangay sa Tagagmay naman lang, may iba nga 40, 50, may iba nga 80, 200, no? So, wala nagadepende ni kung dako imo barangay, probably, like paano ko nang dako pang ilang number of waitlisted na wala pa na hatagan halin sang top ng una. Kagabi, ilang gid mga 9 o'clock ako gintawgan sa region nga sorry man sila nga
inang amo na bi as planned nga 5,000 wala madayon kay 1,600 lang din download nga kwarta. So right away naging sa nga pala yung bisita pero ti alas 9 ni siya isang gabi ginform nga sorry why malabot ang 5,000 download tanan yung padala lang 1,600 ti asto sa schedule away pa Hindi rin. ko yakin sindi nga away na yung maplastarya antes pa man nga naghatag sila go signal diri sa local diri. Kamo nang isa ka masubo da kay makon nung DSSD kundi personal gin utilize man no kato inyo barangay to paparang mga tao to nga na bala naman ako sila Hindi man maghihod yung DSSD kung wala go signal sa Department of Social Welfare sa regional office. Hindi man sila maghihod di sa lokal mo. Kaya tapos ka makon mo alangan pi alas 9 sa gabi ang balon mga manang imo mga workers ka kato isang barangay to no. Ano nga? Gabi na lang yan. Di kundi Kaya namukmuka niyang DSSD local diri. Nga ang problema to sa DSWD Regional Office 6. Sige lang diyan tara kung paano ka kwato sa explanation nila nga mo niya nga may delay. May panayali nga ginset na lang nila sa Sabado para isahan. Oo, para isanay na lang bala yung di nila pagalangangon ng tao man kay balo man tangadaan nga ti kinanglano man asang tao pagabot sang tiyempo ya wala man lang gali. Gani. Ito ang lain sila, ito ang DSSD. Ang iban pa nagkaroon nga mga nagkatutugag naging Yason Rex. Kasi maduda pa na masling nano ng DSSD. Laban ni DSSD ginang basulo nila. Basula naman nga, ang ginalong dago pa naman lang pundo. Pero pala. Yun niya ba, sige na bahig pang kwarta. Siling ni Nonoy Castaneda. Ginabahig ko ng kwarta. Do puso ya. Pero tali ato itong diferensya sa DSWD, no? DSWD sa regional office. Ato tong problema kay kunari man lang sa DSSD sa Bacolod, i-release naman lang na sa DSSD. Amo naman lang ng ila siling ngay moon mo. Ano kaging schedule ganun 2 days kay para nga kundi may nagaw sa isa lang kadlaw at least ang first batch nga 5,185 magkumpleto until tomorrow. Di mailag ko nga daw ni karon download karon nga daw kundi buwas mapadagtag na ni. Pero sa mampasit mo hindi lang ko magtaganay commitment sinagayaan gawin sa ako ng kwarta. Laban eh kay kunara naman lang sila na dang money da. Way naman na problema da. Okay, hindi mo na hindi naman na nila pwedeng taguhin. Ayan kay may hawid mo na kag kuan mo na mo ginaplastar mo na action bikes kadaan. Kay balo naman kadaan beneficiary kung sinuli sila eh. Tungay kabaton ginapost mo na ganis sa mga barangay da ginaposting. So amo ning reason nga may delay. Pero ang iba ng mga barangay numbers nga malabutan sa kwarta mo ni ginuna na lang sila para focus ang DSSD sa next nga mga barangay kaya mo ning madalag ko o kung numbered barangays. As to kung saan ogid ini download kompleto inapangway may baruan ni Ma'am Pasita pero isingit ko lang isa gilang kay Ma'am Pasita pon partiblas badyaw kay ginpamangkot to siya yung taga Victoria sari naman di taga Sagay nagatiyog ang taga Sagay to na hold to kay ang ila leader ginito nagpositibo sa COVID-19 tising ni Ma'am Pasita nag-coordinate na siya ang PSWD sa province agod nga nanamangkot sa proseso kung paano ni mapapauli man ini mga badyaw nga rin sa Bacolod City. Ini Puwento ba Negros Island gali ng ilang mission orders? Bilog yung Negros Occidental mo. Grabe to, no? Permit nila yun, no? Permit to travel sa iban. Pero sa boundary sa Oriental, mas nagtabok. Pero may lain mga grupo to. Lain naman to yung grupo diri sa Bacolod, lain man din nga grupo sa sa Occidental nga mga banwa kag syudad, lain man. Man, nabot issue sila sa ila order nito, da? Kabudlay. Ay, amo lang silingati ang problema nga aton diya sa nga diri sa Bacolod to. Napapauli ta na. Di ang problema ganing mga taga out of town nga actually nag-establish na sila sa kaugalingon na community. Kumo Disyembre, sila niya subong, amo niya ang nag-standby sa Bacolod nga kung mag-abot ang tiyempo nga maghapon na galing ibang ka pala uli ni dira sa mga
lugar like Victoria City kag Cadiz, no? At the same time atong taga-Sagay nagligad nga nagapangayaw man diri sa bahin sa Metro Bacolod. So nag-coordinate sa iyang PSWD ano po nagalaom siya nga tani mapang-tipon ini sa province kag mas kadyan man mapapauli na sa ilang lugar dito gid sa Mindanao, hindi lamang mag-temporaryo sa ilang sina nga komunidad sa mga lugar sa Northern Negros. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-aksyon nyo, aksyon at tayo. Upo na sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon Artay Hopon. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Aksyon no Radio Philippine Standard Time las 12:24 ng oras. Daligid lang sa report ni Aksyon Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Daligid lang ni kay palutson talang niho. Daligid lang standby anay mga kaksyon. Una sa tamang serbisyo. Pabalik kita dre sa aton sining pangalagad mga kaaksyon. Kadtuan tanay balita sa Kapitolyo, naka-standby si Aksyon Marlon Hinovia. Dugang batch sang mga city government employees sa Kabangkalan ipaidalom sa mass testing subong adlaw ho. Kag sin a bonus permahan ni Gob Lacson kag sang pace karon sa hapon. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Marlon Hinovia. Aksyon Mar. Aksyon Rex sa mayara sang duwa ka bagay karon nga ginasakuan ang mga opiso kay empleyado sang surat sang Kabangkalan. Sa bunggit nga adlaw Disyembre 3 una amo ning patagayon nila ang ginatawag nga lights on ceremony, ining pagpasiga sa mga Christmas lights sa mga building dira sang gobyerno kag mismo sa bahin sang City Hall kag ang Plaza Publica. May lights on nakaschedule alas 5:30 ang tagna karon sa hapon. Ay kaduwa nga ginasakuan na subong among pagpatigayon sang dugang nga COVID-19 mass testing sa ikaduhang batch mga city government employees man gintunga ini sa Team A kag Team B ang mga ipaidalom sa COVID-19 mass testing. Una to, di mayaran na sa inisal nga resulta, may bilaman gani sini nga mga nagpositibo. Ang iring Team B, ikaduha nga batch, gin-schedule naman. Subong adlaw, tub-tub was Biyernes, kay supposed to be kuntani, tinguan nila nga maubos-ubos iring second batch subong adlaw. Galing ka man nagtuon gid sa lights on ceremony, so gintunga naman nila. Bali, ang ibang di balabutan sang swab test subong, schedule ini buwas nga adlaw. Suro kay Kabangkalan Public Information Officer Jake Carlin Gonzales, mabalaan pa rin karon sa hapon kung pilagid ang insakto nga kanamuon ang makahingagaw sa mass testing subong nga adlaw. Kung ang hindi malabutan subong, kaya mo na schedule buwas Biyernes. Ang kaso sa syudad sang Kabangkalan naglikad nga adlaw, naka-record sila sang zero active zero new case, zero recovery, zero death man sa sulod sang duha ka adlaw. Pero kahapon as of December 2 may nagdugang naman bago nga anom. Sa anom, 5 gid sa mga ini ang sa mga naka close contact sa mga una nga nagpositibo. Ang isa, hindi close contact, kundi LSI. Taga Barangay 1, ayos na nga trabaho.
radiologic technologist ini siya, 30 years old. So anom ang pagko nga kaso o good news man kamay 14 ka mga nag-alalayo. Yari si Kabankalan PIO Head J. Carlin Gonzales. Na-light on ang Kabangkalan December 3. So there are some nga ginpakamaayo nila. They will be swabbed on the 4th, December 3 and 4. So ang iban ginbutang na lang sa 4, buong 3. So if you want, I can give you the final statistics ang figure gid na participants during the lights on. They opted to have it on Friday. So total na una-una tani yung isa nag-ayo man ang iban, they will be very busy today. They will be preparing for the lights on that will be held at the plaza. Samtang dari sa mga Kapitolyo Provincial, bago lamang din halin si Progressive Alliance of Capital Employees kung base sa President Renilo Lastiere kay nag-istorya sa kay Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II. Angot ni sa patigayonon ang oras mga alas 2 ang taktakaro sa hapon permahan ni Governor Bong Lacson kag niya bilang presidente sang case ang damlaglangin aprobahan nga CNA bonus sang mga empleyado sang provincial capital. Way papalaan galing kon pila eksakto nga kantidad gid siri ay papalaan pero pa nagligad dito pila to base sa pagsulundan hindi magsobra sa 25,000 ka pesos ay ang source sang sining CNA collective negotiation agreement bonus basta hindi maglapaw 25,000 ang source rin halin sa maintenance and other operating expenses MOOE. Mabalaan pa Action Rex kung pila ang savings sa MOOE once nga magsira ng libro sang provincial government nga ina matigayon sa tunga-tunga bahin sa bulan sang Disyembre. Basta hindi magsobra sa 25,000. Ang pinakadugo 25,000. Hindi magdubo pero hindi magsobra. Itong ginpirmahan amo ning damlaglang ginaprobahan sa sangguniang panlalawigan. So in short, sigurado nga may CNA bonus nga mabaton ang mga capital employees subong. Pero kung pila, why pa mabalan? Why pa mabalan? Di ba naguro magdubo sa 20,000? Ba? O, CNA? Di magdubo guro sa 20,000, mo na, pero gagalaom ang mga empleyado nga kabay nga magsimum kibla 25,000. So namang isang palayag sa pangagan ni Renelo Lastiere. For the signing of the collective negotiation agreement, because it was already approved by the Sangguniang Panlalawigan and the governor was given authority to sign. So I will be there with officers of the Progressive Alliance of Capital Employees. I will be representing the union in signing the collective negotiation agreement for 2020 to 2023. Sa manang validity sa sining pirmahan nga CNA from 2020 to 2023 kapatid ang tatlo tuig ang iya sining kalawigon o kon kasangkaron. Ang kakasunugikan sa Kapitolyo Action Marlon Hedoboya, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you! Salamat gidaksyon Marlon Hidovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:33 sa aton oras. Sige, daligin lang sa report ni Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office.
Kag sanok po naton daligid lang sa mga kaaksyon tamay TC. Kulang balang imo sini. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga gala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadang pilihan Padayon Aksyon Radyo Bacolod nun kag Negros sanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadang pilihan Padayon Aksyon Radyo Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio Ikaulog na ngay Sa ang mga kalintangan Responsable na pagbalita Pagdayon na ipalag na Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang pagpalanggan Ayos, sige, daligid lang kay Manlod Tanay sa Waitama Tamyaw kay Aaron Tagonera. May lang pagpamalti Aaron Tagonera kay Christine Minies Villalobos. May lang pagpamati. Kag sa kay Dennis Richard Tiboroma, no? May lang pagpamati, no? Dennis Richard Tiboroma kag Chris Vilma Treyes, may lang pag-monitor. Happy Paniaga, watching live from East Homes 3, Barangay Estefania. Greet ko lang Montoya, Sumido, Tesoro, Treyes, Arsenio, Acero, kag tatay ko Jerry Acero, Sang Morsia. Merry Christmas lang. Thank you so much, good Chris Vilma Treyes. Sakay Mayla Primavera, nga ilo sir, ako ya, bisan 5, wala gid ko katilaw, ayuda ya.
ang para gid bala ya sa akon. Okay. Myla Primavera. Thank you so much gid kay Nonoy Castaneda. Action Rex ginabahig pa na ang kwarta pag-abot sa benepisyaryo sinsilyo na lang. Siling ni Nonoy Castaneda, no? Kay Grace Barrientos Solera, may lang pagpamati, may lang pagpaniaga sa tanan nga pamati kag nagalantaw dira sa Central Manapla. Thank you so much Inday Grace Barrientos Solera. Kay Belin Salaw, may lang pagpamati kay Juan Roberto Nanit Delioso Sr., may lang pag-monitor sir dira sa Al-Khobar, Saudi Arabia. Thank you so much Juan Roberto Nanit Delioso Sr., no? Okay. Kay Yorba Quiniol, may lang pagpamati Yorba Quiniol from KSA, Kingdom of Saudi Arabia. And Lucinio family, kag Tisara family, dira sa Sitio, Laghit, Barangay Pasel, Ibi Magalona. Ayos, dagang salamat gid sir, no? And Rizali, ko na lang bala number tawag Action Rex. I don't know kung may number kadi sa ginagabutan ding Bulang Cristal, no? Rizali. May lang pamati Inday Rizali, no? Ayos, kay Alex Montesa, okay, sige. Kay Inday Merna Aligor, dara sa Limudyan, kag kay to Ronilo, dara kag sa mga kids, may lang pamati, no? Kay Jenny Solgon, may lang monitor kay daligid lang. And Raislin Labrador, may lang pamati Raislin Labrador, no? Ayos. Kay Sugar Spices Alba Honeybee, may lang pamati advance Merry Christmas sa whole station sa Action Radio. Thank you so much good Sugar Spices Alba Honeybee, no? And Novi Gonzales, may lang pamati Novi. And Jovi Torrefranca, may lang pag-monitor Jovi Torrefranca, no? And sakay si Jovi Torrefranca ga-monitor sa Barangay 16. Tamiyaw ko lang da ako matahom nga asawa si Yolin Torrefranca, gasako bake sang cake kag ang akon pinalangga nga amay si Joe Gantang Torrefranca. Yara subong sa Himamaylan Hospital na admit paayo kada tay. Salamat gid idol. Ay birthday. Thank you so much gid Joby Torrefranca. Kay Tomas Brunyola, may lang pag-monitor dra sa Comiboy Silay, Irene Arabis kag si Anisito Arabis, no? Kag Layos kag Gallego family. Salamat gid Tomas Brunyola, no? And Nonoy Tahones, ang Purok Serisa, Barangay Oringaw, Kabangkalan, may lang pagpamati man, Nonoy Tahones. And Jolly Militado Patrimonio, Action Rex, aslang ko kung magpailuilo need pa magpaswa balindi sa Bacolod. May ara naman ka number siguro da, RT-PCR, kuwamla, ano na, magkuhan ka sang number na. Amo nang gamiton lang way naman kinanglan gid Lito Lakse Cruz, may lang pagpamati Lito, tani isabak ko magabutan ang number ko da sa action promo. Lito Lakse Cruz, kadamo sir okay, may lang pag-monitor sa kay Michael John Season. Great ko lang happy birthday si Robin Warshak de Leon. Warshak de Leon, grabe ba? From Chato, Ilisi, Paranaque. Thank you so much good sir Michael John Season, no? Okay. Di na ning iba ni. Why na? Sailoan kita, anay sa dalom. Kay R.R. Montoa Rihino, may lang pagpamati R.R. Rihino. Kay Cherek, may lang pagpamati dra sa Quezon City, Manila, no? Cherek, Alex Montesa, patamyaw lang, tanan nga personnel sang Philippine Coast Guard Southern Negros Club Station Hinubaan and sa pamilya Silo sang Barangay Nabulao si Palay City. Salamat gid. Hindi na pag-i-release kay hindi man na ka makatilaw ang layo sa luwag. Gani Grace, no? Kay GR Mainit Rihon, mayugid nga pag-monitor kag kay Dennis Richard Tiboroma, Action Rex karon ng lights on sa Kabangkalan. Agali ka.
Sige, Dines, thank you so much, Gid, no? Sa information. Ayos. Sige, daligid lang mga kakson kay makwanta. Mahatag tanay pila ka mga commercials. Balik lang kita, dugay-dugay.
Philippine Standard Time, las 12:49. Karon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining pag-pangalagad Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 12:51 ng aton oras. Kadtuan tanay si Aksyon na Brian Morden, balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Bagong PRO6 Director tutukan ng illegal gambling, droga, kriminalidad kag internal cleansing. Yaring kaudan sang report ni Aksyon na Brian Morden. Sa detalye, Aksyon Brian. At yun, Rex, mga usual nga mga prioridad karon ang pagatutukan sa bago yang direktor sa Negros Ocon Police Regional Office 6 na nag-assume sa iya sining palangakuan kahapon sang hapon amo si Police Brigadier General Rolando Miranda, no? Nagbulos kini siya sa kay Brigadier General Rene Pamuspusan. Action Rex. Sunod diri kay Police Lieutenant Abigail Dunasco, maring NOCPO spokesperson. Pagkatutukan ni Miranda amo ang illegal nga panahor kag illegal man nga droga. Suman pagkatutukan pagdiri ang pagpanglagas sa mga wanted nga mga persona kag ang pagpahagan-hagan sang kriminalidad sa komunidad. Action Rex. Dalakip man diri sa iya sini prioridad amo iya ang internal cleansing sa mga kapulisan, meaning tutukan niya diri ang mga iskalawag mangyapon nga mga kapulisan nga nagahimo sang katuntuhan plus nga may ara sang random nga drug testing nga iya sini paghimuon liwat sa bugos nga region size sa Action Rex. Tingwaan kag ayoon gid ni Miranda ang close coordination sa Philippine Drug Enforcement Agency Confederia kag National Bureau of Investigation o NBI sa mga operasyon nga ila sining patigayonon para mas mahapos sa ila sining trabaho. Action Rex. Ari si Dunasco. Grabe siya actually sinabing significant mandate niya na gusto niya ipatupad at yung niya campaign to stronger campaign against illegal drugs. Tapos yung illegal cleansing gusto niya natin yung i-strongly implement. Tapos illegal drugs, gusto niya ng close coordination with PDEA and NBI in the conduct of operations and intensification of surveying warrant of arrest to all wanted persons. And gaya din ng Chief PNP natin, no? Yung bago nating regional director is with him the no-take policy in all forms of illegal gambling. So, ang legitimate lang natin na operators ang mapapayagan at mabibigyan ng ang isa. Example niyan is yung SPL natin or small town lottery. Tapos, since napaka talaga ng ating bagong RD, no? Sabi niya, may tagline siya na, we will meet all the criminals on the street so that people
peacefully. So, there will be, sa police naman, on the side ng police, they will have a random drug testing. At sa next ang porsyon sa palayag ni Donasco Angot sini. Karon sa hapon kag sa gabi ang ginburong patay dito sa sa patay dito sa Banwasang Binalmagan. Balita sa Nokpo, Aksyon, Brian Morden nag-report. Una sa balita na sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon, Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinaksyon na Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Life Extension Vitamin D3. Amo ni siyang magkapasangkad pa. Nagapalumbaho, nagbunggo sa tricycle nga may karga sa isda kag pasayan sa highway sang barangay Pahanukoy. Yari ang kaundan sang report ni Akson Eric Magbanwa. Akson Eric! Duga taghul ba? Burma. Naman siya. Huni-huni naman siya nung kanami sang lakas sa panahon ga suro kay mo yan. Ano pag-asa ba? Ayo di Burma. Kanami sang lakas sa panahon ba? Pero doga kwan ka? Doga racing imo signal? Gani man o. So, ayan yung malaman na yung racing signal ay. Ay, sus. Ba? Ari ko dito rin lugar ka. Gani nga basi gusto pa magpatong ka sa flagpole? Ayo di Burma. Ang kwasa ko pa yung mag-iigaw. Hindi ko ng termino ko maaari naman sa ako nagpalit-palit. Gani, no? Sapya ka lang urong nga linya, magi. Sa iluan ta sa sapya ka linya, Action Hens, kay daw kalaya sang signal ni Action Eric sa handheld radio ta, no? Sa chimpo na guro Action Eric or sa unod sang bulsa, no? Ayo di Burma. Sige kantuan tanay si Action Eric Magbanwa sa piyak nga linya. Kay daw hindi gid ma-intindihan, hindi mamurutan ang iya sining signal, no? Kantuan tanay sa piyak nga linya si Action Eric Magbanwa na siya. Sige Action Eric. Garing pagali. Ginaon mo na ko di Action Hens. Sabay to. Hello? Hello, Action Eric. Okay. Ayo di Burma. Huwag yun ang init. Action Eric, kaya gatagiti sa bungang init po. Gatagiti init? Oo, gatagiti init. Ti sa init to, sa kainit to na. Gani man. Hindi magpainit kay parang mayo. Preserve lang ato nga baby face, no?
Ayo di purma. Losa to dahil papaya soap. Gali. Ano pa na nag-pino ang kotis ko? Nag-pino, ah. Mayang, May lang pag-monitor kay Doc Ramil Oya. Ano? Ayo di purma. Three sa subong. Widis kadlaw. Boss. Biyernes. Boss, Biyernes na. Yeah. Best na ta. Subong katasig lang sang inadlaw, no? At saka balok ako na mura sa Disyembre kinapagpada ng numero sa kalendaryo mo. Muna? Oo. Para magtabok na to dahil sa lain naman nga tuig. Yes, sa Rex. So, ang ang inang tuig, mag-aabot sa ito ang magabaha ang regalo sa ito, no? Ayo di purma. Magabaha. Ginabi ko kung ako lang. Ano mamanaw? Hindi Mag-anaw sobra na gina. May lang pamati kay Kap Chadera sa barangay Robles bla. Kapitan Chad Feria bla. Kag si Kagawad Joe Fred sa Pantaga monitor sila gali. Way lang lang ko text ga pabatsyag lang sila. Ayo di purma. Ikaw na pirmi ka muno na wala ka pabatsyag. Ara mo lang gali. Ikaw na pirmi ka muno nga wala ka pabatsyag. Way sila ga text diri sa mga program ta pero ga pabatsyag sila, no? Nga nagapamati sila. Ati good. Way gid ta. Ayo di purma. Halahon ta di. Ayo, may pa si Boss Joseph Chua si ko ka pamati sa ton. Ga monitor na sila ya. Sila engineer Arthur Mangila. Ano mga listeners ta? Mga listeners naton nga wala gid ga bulag sa aton ya, no? Yes, mga bulag lang kunong iban, hindi lang sila, no? Kaya padulaan kita, no? Padulaan sang? Ayo di purma. Okay. Madam Virginia San Antonio Olpenda ga monitor si Cherek lingi makakadlaw gid ko basta kamo. Kay Inday Blasa kag Hermino Janjan sa Barangay 9 Kabangkalan. Katigod. Kay Leon Quintanilla Umania ra man siya gali ho. May lang pag-monitor sa poblasyon. Asa Limbo Bago City gali ni ga monitor sila. Limbo, Proc Limbo bla. Kay sino ganito? Lipat ko sa kartang sila. Atong siksi bla? Si mga siko ba? Ayo di purma. Si Nining bla mugar. Si Nining si Laling mugar. Kalipat ka pa, hindi pala magkalipat Si Nining mugar. Nining mugar kasi Bibing da. Sa Proc Limbo, Poblasyon Bago City. Yeah, ayo. Sige lang, amogin na. Amogin na. Ayo. Ote, ano na ni? Ate, nagbaha ang pasayan ayo di purma. Mayroon laptag rabi mga pasayan kag isda na sa may highway sang Banggaan barangay Palacoyo. Kay hining mga software mo lang tatlo ni nga naga motorsiklo nga nagapanubanay ay tinabungguan nila tanan ni ang tricycle nga may karga ini sa pasayan kag isda na nagbaligya diri sa may Norhe barangay Panokoy kag Monopoly ni tini grabe sa barangay Putataytay isang matabo ang aksidente. Di resulta sila si Rex nagbalintong ang tricycle nga ginaman niyo ni Rowel Mansueto sakay ang iya pasayro nga si Rosario Dolorpino karang ining anom katuig nga bata nalunse tumuloyo sa Purok Masipag barangay Putataytay pero may maswerte kay ang pasayro yang babae nga si Rosario Dolorpino kang 6 years old nga bata medyo slight lang kita iya siling pilas pero ining si Rowel na Mansueto amo ni ang may pilas sa iya siling lawas matapos magbulag sa iya siling tricycle nga ginaman niyo sa mabungguan ini una sang sining tatlo ka mga single nga motorsiklo na sa diin ang nagbunggo gidiri sang tricycle ginaman niyo ni Mansueto amo ini si Christian Ramos nga nagadala sang Suzuki Rider 150 at taga-barangay Dulao Bago City Action Rex. Pinason man diri ang magluwas kay Rowin Mansueto nga napilasan na driver sa tricycle
Napilasa naman diri ang isa pagid ka driver sang Suzuki Smack nga si Mark Dillanes nga taga Barangay Dilao, Bago City, kag ang ining isa pagid nga si John Rodriguez 18 anyos nga driver man sang Honda Wave nga napilasa man, pero according sa kahit Police Staff Sergeant Celerino Arrollado, ang traffic investigator sa station number 8, nakagwa manini sila sa hospital right after sa matabo ang aksidente. Sa paposisa ni Arrollado, nagpakita na nagapalumbanay ang ining tatlo ka mga sang pabungguan sa isa sa tatlo ang ining tricycle para resulta sang aksidente. Grabe dira sa may highway Araneta at tubangan sang Bangaaning Barangay Pahanukoy. Ika mga witness, kasi yung kapamutan ng tinggal, natin manambanay. Tapos, ang tricycle lawas, kasi naman sila na direksyon, north to south ang travel. So, sa ngayon, nabungguhan ng tricycle sa likod, natumba. Ang driver naglabog. Ang paglabog sa driver, natalapay pag isa yung ka motor. Tapos, ang isa naman niya ka motor, ang motor yung na-slide to saya. Mama na sa gawa ng natabo. Anong resulta, sir? May mga injury? May injury sa isa ka driver sa single kag sa driver sa tricycle kaya naglabog sa iyang tricycle mo. Oo. Porso sa panayagan ni Police Staff Sergeant Celerino Arrollado, ang traffic investigator sa station number 8, tatlo ka motorsiklo plus ang tricycle ari karon na impoundry sa police station number 8 kag ginaulat ni Arrollado ang magtibagabahin agod nga posible sa arigluhanay nga matabo right after nga matabo kagabi ang aksidente diri sa may highway Araneta at tubangan sa Bangaaning Barangay Pahanukoy. Ang inyo ka-aksyon sa Bacolod 10 oras sa balita, oras sa aksyon. Aksyon Eric Magdano nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinaksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Sa mga kaaksyon ta, yari ng pinakabago kag pinakaepektibo tuan tanay balita gikan sa aton sini nga mga out of town reporters. Sunahon tanay ang sa San Carlos City ho. Ini may kang tanan sa balita ni Action Percival Action Stephen Presquito. Ini may kang tanan sa nadakpan ho dakop sang San Carlos City PNP ang duha ka mga persona sa curfew nga may dala pa illegal nga droga ay puerti. Yari ang countdown sa report ni Action Stephen Presquito gikan sa San Carlos City. Action Stephen. Yes, Action Rex, duwa ka mga persona ang natigayon ini nga dakpan sa aton katapos ang San Carlos sa PNP sa dinhi sa ginpatigayon nga isa ka oplan na bakal nga mga alas 12:20 kagabi dira sa may Ecotourism National Highway, Fatima Village, Barangay Rizal, San Carlos City, Negros Occidental. Natigayon nga nalakpan sa ating kapulisan, pinagi nila na Police Corporal Mark Jotang Flores, kagining curfew hours na. Nga sa dindua ka mga suspetsado nga may mga hinahinala ini nga mga giho
nga hindi gid na mapahamtang ini sila gani nga sang ginpalapitan sa atong kapulisan na kag sila gin pamangkot apang nagresist ini sa atong kapulisan gani nga gin husisa sa kapulisan ang motorsiklo nga ila dala kag mismo ini sila sa ila tungod wala ini sila gagamit Action Rex sang ining helmet kag ining face mask. So gani sa pagdakop sa mga suspitsado nga ginkilala sila ni Kirk Benito E. Diases na recover mismo sa iyang posisyon ang tatlo ka heat seal transparent plastic sachet nga mayroon din nga ginadudahan nga shabu kag isa ka unit sang Suzuki motorcycle kag ang kaupo din mo si Jo Marie Villarin Tobo kag na-recover man sa ining posisyon ni Villarin ang isa ka heat seal transparent plastic sachet nga mayroon din nga ginadudahan man nga shabu kani ang mga suspetsado pareho ini sila nga residente mismo sang Urban Barangay Rizal San Carlos City Negros Occidental kani ang among mga suspetsado ara karon sa kasudian sang San Carlos sa PNP sa pagpangatubang sa kaso nga RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Nag-report na rin diri sa siyudad sa San Carlos, una sa balita, una sa aksyon. Ini si Aksyon, Stephen Fresquito, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kid Aksyon Stephen Fresquito, balita gikan sa San Carlos City. Matapos ang balita ni Aksyon Stephen Fresquito kadtuanta si Aksyon Roger Gote, balita naman sa siyudad San Cadiz. Inimay kang tanan sa City Health Officer sang siyudad ginapanawagan nga makigango sa ilang ang mga naistorya blas ang COVID-19 positive nga badyaw kahapon. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Roger Gote. Action Roger. Action Rex nag-ground sa patunda ang City Health Office sa Siyudad San Cadiz pinagliman sa kay Doktora Maria Victoria Ibanez may katalan sa tining report nga may isa ka badyaw nga sa liin nag-positibo sa COVID-19 sa Siyudad San Sagay kag ini ang nakalagaw-lagaw pa diri sa may Siyudad San Cadiz kahapon. Tungod sa report nga 38 ka mga badyaw ang swab test sa Siyudad San Sagay plano sang sa local government nga hindi sila ang papulion dito sa ila sini lugar sa Mindanao apang ang ila sini nga leader positive kag nakagwa pa sa diin ginakordon na kontani sa isa ka barangay dito sa may Siyudad San Sagay. Sunod sa kay Doktora Maria Victoria Ibanez sa iya sini nga pagpahayag. Naglibot sa Cadiz kay daw kabudlan na siyang badyo kay daw ka ano ni sa ila daw kumbaga daw ka ano bilang nga galibot ni sandiin lang so fully kung madumduman niya kaga amo na ginangyo kung kumuluyo nga kung nakabakal makikamasini nga badyaw please coordinate with us lang kami kasi sa health today na kami swabbing. So ang pagpayag ni Dr. Maria Victoria Ibanez tungod kay ini nga badyaw ang nagabaligya sang alahas kagalo sa alas 6 pasado na takdas ang gabi nakabalik dito sa diin lugar nga ila sinanamtangan sa barangay Tabao sa Siyudad San Sagay sa Lisilang Cordon matapos gid swab test. Nagapanawagan gid ang City Health Officer nga kung pwede lang kinuman ang mga taga Siyudad San Sagay especially ang city proper sa mga merkado nga nakasalamuha kini nga bagyaw pwede gid mag-report dayon sa City Health agod nga mapatigayon ang nagakaigo nga aksyon may katalan sini. Report gikan sa Siyudad San Cadiz una sa balita una sa aksyon ini sa aksyon Roger Gutim nag-report sa Bacolod Aksyon Roger. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Roger Gotim, balita gikan sa Siyudad San Cadiz. Sa iluhanta na si Aksyon Percival Villamor sa Bago City Hall, 49 anyos nga lalaki. Arestado matapos madakpan sa bypass operation sang mga kapulisan sang Siyudad sang Bago. Yari ang report we have Aksyon Percival Villamor. Pers? Yes, Action Rex, ang Bago City Police Station nagkandak sang bypass operation kahapon nga adlaw. Alas 2 sang takna sang alas 12 sang takna sang hapon ang operation
sang bypass operation ginapamunuan ni Police Major John Jewel Batusan upod ang alert team kag ang Drug Enforcement Unit sang station nag-conduct dito sa may Bago City Action Rex, no? Kag nasakuti kag nadakpan diri ang isa ka persona nga ginkilala sa kay Roger Villanueva Italdi. Roger Villanueva Italdi alias Bunjing, 49 anyos, kag inisya pumuluyo sa Purok Ilang-Ilang Barangay Poblasyon Bago City, Negros Occidental. Nabaklan ini si Roger ng isa ka hit cell transparent suspected shabu sa aton police force buyer, kag na-recover sa iya position control lo pagid ka hit cell transparent suspected shabu, bali apat ini siya action rex, kag na-recover man sa iya position kag control ang ginabaybas nga kwarta sa iya ang 3 ka panid nga magtag 100 pesos, kag isa ka lighter nga kilo, kag may aray man siya nga sa iya posisyon kag control nga nagadalagan sa 240 pesos action rex. Karon ini ang suspetsado nagapangatubang sang kaso nga ipasaka sang atong kapulisan sang Bago City sa pagbayular sang Anti-Drug Act 2002 sang Republic Act 9165. Karon ani ang suspect ulat-ulat sang kaso nga ipasaka sang aton kapulisan. Report live gikan diri sa compound sang Bago City ang inyo ka aksyon Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinaksyon Percival Villamor. Balita gikan sa syudad sang Bago. May lang pag-monitor kay Mary Vic Piniti Peruelo. No? Nga monitor sa aton sining pangalagad. Kag kay Margox Buenso Siso Candelario. Ginatamyaw yun ang gwapohon bala sa M3 Dialysis Center kuno sa front desk. Si Aiko Iangalan. Okay. Sige. Mayugid sa kuno mag-deal. Ayos. Kay Kagawad Melchor Baroka Rombines dira sa Hinubaan, may lang pamati man. Kay OTTG Christine Taxi, may lang monitor paring Idi Reyka Fort, no? Kay John Michael Himay dira sa Barangay Talok, Bago City. Kag tamyaw lang himay dira sa Barangay Robles, La Castillana. Monitor ini sila, no? Daghang salamat gid, no? Ayos. Okay. Kay Hermino Janjan, no? May lang pamati. Kag Leon Quintanilla Omania, may lang monitor. Jocelyn Calamaan, kay Ron Rose Hispaniola. Sige, daligid lang mga kaaksyon. San bayan ay manumbalik kita sa dirigilamang madugay. Magbalik ang aksyon, balita, banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante, mga pahanumdum. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo,
kasinatian. Istasyon niya nagkapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kaintangan. Responsable nga pagbalita, padayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo.
sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong sa gihapon, kita magapadayon. Di mo igna nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampilikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagkain na italak na. At bulig may lang pag-monitor kay Sir Elmo Carbajosa, no? Dara sa Kabangkalan, no? Kag sa iya bugos nga pamilya, Sir Elmo Carbajosa. Kay Alex Montesa, silingya may lang pag-monitor sa pamilya Lumugdang sang Barangay Canticville, Banwasang, La Castillana. Ayos, salamat gid mga kaksyon sa inyo sining pagpakigupod. Standby na sa This Is My Life. Igasunod sa dilig lamang madugay upod kay Aksyon Wilma Sugaton. Sa kinandan ako ang inyo sining kaksyon sa kanginan Aksyon Rex Kantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. I laughed with tears in my eyes. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon